Mayong gabi sa tanan. Nagapasalamat ko gali kay Donna Kapampangan kag kay Miss Faye sa akong nga boss sa paghatag sang gamay nga bulig para kay Didi Angelo. Kabay nga mas damo pa kami nga mabuligan nga mahatag para kay Didi Angelo sa mga sunod pa nga mga adlaw or sa mga chimpo nga kinahanglan gid subong ni Baby Angelo. Kabay pa nga damo makapukaw sa inyo para maghatag sang bulig. Salamat! Wave ba na, baby? Wave! Salamat! This one,